Ako po si Nida Isparanyaki, punong barangay sang Barangay Need. Nag-abot na gid ang amon nga ambulance. Nga ginatag ni Gob, kag amon ginapasalamatan sa iya kay may ara kami nga 54 setyos diri nga kinahanglan sang transport sa mga pasyente. Salamat gid kay ginatag na ni Gob ina nga 4x4 nga ambulance dinatag niya sa among pasalamatan. Ginamon support kami sa mga barangay official sining Barangay Need kay wala gid nagduha-duha si Gob sa paghatag sa Barangay Need sang ambulance. Bali dalawa na ang ginatag ni Gob diri nga salakyan sa Barangay Need, isa ka D-Max nga 2x4 kag isa ka ambulance nga 4x4 Hilux. Dugay man ang sacrifice ng mga tao diri. Kung may pasyente, motor lang. Kung ano tong available nga salakyan, kung forward, pritigig kabudlay. Hindi man kita magduha-duha sa pagbulig kay Gob, kay siya gabulig man sa aton. Halin sa tong primero gid nga pagpungko niya, 5 days pa lang siya nakapungko, nagsaka na siya sa Barangay Need. Damo gid nga salamat, Governor Rinaldo Tamayo Jr., South Cotabato, angat ka.